Sa number 5, person of interest sa kamatayon singis sa Kailoy sa Cadiz na dakpan sa buy-bust operation. Yara nakaroon sa custody sa Cadiz PNP ang ginakabig person of interest sa pagpatay sa 38 anyos nga Iloy nga ang bangkay na sapwan sa bakante nga lote sa Sitio Capayas, Barangay Sicaba sa Cadiz City sadtong Mayo 21. Ginsiling ni Police Lieutenant Darlene Grace Loreno, ang Deputy Chief sa Cadiz PNP, nadakpan sa buy-bust ang 21 anyos nga lalaki kag na-recover sa iya ang isa ka 38 caliber nga pusil kag 11 ka gramos ang suspected shabu. Ang POI o person of interest amo ang ginatudlo nga may kahimuan sa pagpatay sa biktima nga si alias Jen. Udto sang Huwebes magakuha kun tani sang kwarta sa lending firm ang biktima upod ang iya bana apang nagpagas ang iya nga bana kag nagbulat ang biktima sa waiting shed. Pagbalik sa iya bana, wala na ang iya asawa. Naghaom ang bana nga naguna ang iya asawa sa lending company apang wala man siya dito. Wala untat nga pagpangita sang bana kag iya bata sa biktima, ila siya nakitaan sa bakante nga lote mga 15 tubto 20 metros ang kalayoon sa waiting shed. Wala sang undergarment ang biktima, ginkuga gamit ang strap sa iya bag kag may mga lagub ini sa mata tugas ang paglampos sang bukol sang lubi. Sa karon padayon ang pagpangita sa kapulisan sa magatindog na saksi agud mapabakod ang kaso. May pila naman ka mga individual nga taga Sicaba ang nag-amot-amot kag nakatipon sang 30,000 pesos nga reward money agud ihatag sa mga saksi nga may impormasyon kag makabulig agud mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang biktima. Appeal kita man sa mga witnesses nga nakabalo sa insidente nga natabo sa may Sicaba sa pagpatay sa Kaligsyanian nga hindi ka mahadlok, hindi ko magkatahap kay ang inyong PNP, ang inyong local government unit, even si Mayor, full support, mahatag sa suporta no, sa mga willing na maghatag sa ilang mga statements nga mag-point out sa aton nga person of interest, kabuligan ninyo kami nga masulbar na ingang hilingasin.